Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sang Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas sa Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nga ginalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na manaray kaginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos ang Diyos nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan dito nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kapawa. Ang nahauna nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbunyag kay Jesus sa Jordan. Ginadumdum naton nga sang pagbunyag kay Jesus sa suba sang Jordan. Nagbukas ang kalangitan, kag ang tingog sang Amay, nabatian nga nagapamatuod, nga ining si Jesus, amo ang iya anak nga nahamutan. Nag-abot si Jesus sa Jordan, halin sa Galilea, kag nagkadto siya kay Juan sa pagpabautiso. Sa pabautisuhan na si Jesus, may tingog gikan sa langit nga nagasiling, amo ini ang hinigugmag ko nga anak, nga akong gid nahamutan. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kapawa, amo ang pagpahayag sang Ginoo sang iya kaugalingon sa kana. Ginadumdum naton ang pagbaylo ni Jesus sang tubig sa bino tungod sa pagpangabay sang iya iloy. Amo ini ang nahauna nga milagro. Paagi sa sining makatalanhaga nga buhat, ang mga gintuton-an nagtuo sa iya. Si Jesus nagsiling sa mga sulugoon, Punuan ninyo sing tubig ang mga tadyaw. kag ilagin dimdiman ang tubig nga nahimo nga bino. Didto ginpahayag niya ang iya himaya, kag ang iya mga gintuton-an nagtuo sa iya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, at dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbantala sang pag-abot sang ginharian sang Dios, kag ang pagpanawag sa pagbago. Ginadumdum naton ang paglibot ni Jesus sa Galilea, garagabantala, nga ang ginharian sang Diyos nag-abot na. Gintawag niya ang mga makasasala sa paghinulsol, kag pagbiya sang ila mga sala. Ginpatawad niya ang ila mga sala, kag ginayo ang ila mga balatian. Si Jesus naglibot sa bugos nga Galilea. Nagpanudlo sa mga sinagoga. Nagwali sang maayong balita sang ginharian. Kag nagpangaayo sang tanan nga sahi sang mga masakit, kag balatian sang mga tawo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Ginoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyat tong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbalhin sang dagway ni Jesus. Ginadumdum naton ang pagpakita ni Jesus sang pagbalhin sang iya dagway sa tatlo ka mga gintutunan didto sa bukid sa pag-aman sa ila sang iya palaabuton nga kasakit. Kamatayon sa krus kag pagkabanhaw, agud indi sila magdula sing pagtuo kag pagsalig. Samtang nagatanaw sila, nagbalhin ang dagway ni Jesus. Kag ang iya mga bayo, nagmasilaw, kag nagmaputi. Wala sing bisan sino sa kalibutan nga makapaputi sang bayo kaangay sini. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi nagidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kapawa, amo ang pagtukod sang Eucharistia. Ginadumdum naton nga sang katapusan nga panihapon, ginhatag ni Jesus sa aton ang pinakadako nga tanda sang iya paghigugma, ang iya lawas kag dugo para sa kaluwasan sang kalibutan. Ginkuha niya ang tinapay, nagpasalamat siya sa Dios, iya ginpamihak-pihak ini, kay ginhatag sa ila nga nagasiling. Ini, amo ang akon lawas, nga ginahatag para sa inyo. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Sa amuman nga bagay, sa tapos ang panihapon, ginhatag niya sa ila ang kalis, nagsiling siya. Ini nga kalis, amo ang bag-o nga kasugtanan sang Dios, nga ginapalig-on sang akon dugo, nga ginaula para sa inyo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatangis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod magintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo, O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamanandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginatudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group.
We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo, Philippines Standard Time, 37 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang bombohanay sa gabi. Dito sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz frequency sang inyong mga radyo. Subong nga adlaw Webes, petsa 21 sa bulan sang Abril, sininga tuig 2022. Kag sininga gabi inyong mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabiabing mga nagapamati sa ilang mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz, humalin sign on tubtob sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live, kag sa aton nga live stream sa YouTube, hindi gid magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. Mayara na lamang kita sa nga 18 kaadlaw antes ang May 9 national and local elections. Kaangot sini 95% na nga preparado no ang Bacolod City Police Office para sa eleksyon sa palaabuton nga Mayo 9. Kaya dako gid no ang papel sang mga kapulisan kasubong man ang mga kasoldaduhan sa pagpabilin sa nga kalinong kaga pagsiguro no nga mangin matawhay ang palaabuton nga eleksyon. May mga police officers nga iga-deploy sa kada polling center diri sa syudad sa Bacolod kaga santo. Sa security plan, 2 tubtob 4 ka personnel ang iga-deploy sa kada eskwelahan nga amo no ang ginagamit nga polling center. Samtang mayara man sa nga mobile unit nga magalambiyong diri sa Bacolod samtang ginapatigayon ang pinilian. Mayara man sa mga police officers nga magahatag sa nga seguridad sa transport, sa nga vote counting machines, ang VCM, mga balota, kag iban pagid no nga mga election paraphernalia. 95% pa lang ang security plan sa BCPO bangod ang nabilin nga 5% ang natigana para sa anuman no nga pagbag-o samtang nagahilapit ang adlaw sang eleksyon. Nakahanda naman ang mga soldado sa pagpabilin sa nga kalinong kag katawhay man sa nga eleksyon diri sa Negros Island kag sa Panay Island. Di 18 days no, 18 kaadlaw antes ang eleksyon sa May 9, 100% nang handa ang mga soldado kung sa diin nagapatigayon ang mga ini sa nga checkpoint. So let's hope and pray no and pursue gid peaceful peaceful, malinong, safe kag patas nga eleksyon mga kabombo no. Bangigay lang kamo dira sa social media kung gusto nyo, wala lang gamitay dahas no ti ginatinguan gid sa mga otoridad nga wala sa nga may magluntad nga mga election related violence, especially sa masunod nga bulan. Tugay aton checkeron kay Bombolyan ni Zil Minardo ang dugang nga preparasyon sa nga Bacolod City Police Office sa nagahilapit nga eleksyon kag aton man checkeron ang pila ka mga police reports nga natipon sang patrol. Isa ka lalaki ang aresado sa drug by bust operation naging patigayon sa syudad sang San Carlos. Kasubong man may naaresto man o 3 ka mga persona nga nagapatigayon sang illegal gambling. Dari kita sa bahin sang PPCRV sang Parish Pastoral Council for Responsible Voting diri sa Negros Occidental nagapanawagan, nagalaom si Father Chris Gonzales
nga madugangan pa ang ilang nga mga volunteers no nga magaserbe sa eleksyon. Sa karon nagapadayon pa ang paglista sa mga volunteers, ilabi na sa mga ilabi na nga nagahatag man bala ang kada parokya at hindi magdubo sa 1,500 na ang nalista nga volunteers para sa Negros Occidental kag sa Sabado pati gayuno na ang General Assembly sang mga volunteers kung sa diin iga pa idalom sila sa orientation. Bangod no nga ginalikawan ang pagtililipon sang madamo nga mga tawo, magapadala lang sang representative ang kada parokya, samtang ang iba naman ang magatambong lang no online, kaga diri naman iga-orient ang mga volunteers kung ano ang ilang obligasyon sa eleksyon. Di sa mga luyag dira nga mag-volunteer no, pakigangot lang kamo sa Parish Pastoral Council for Responsible Voting sa Negros Occidental. Are medyo masakit na naman ng balita no mga kabombo, hindi lang presyo sang gatong ang nagataas, pati man ang kuryente. Kaya ginkumpirmar sa Sineco nga mayara sa pagsaka sa rate sang kuryente sa bulan sang Abril. 51 centavos ang saka sa kada kilowatt hour o kung 11 pesos and 43 centavos na ang sukot no sa kada kilowatt hour. Ang rate increase sa kuryente ang bangod sa pass on charges sa transmission sa kuryente, bangod sa system loss charges kag mga generation charges. Isa man ka factor sa pagsaka sang rate ang presyo no sa produktong petrolyo, bangod nagagamit man sila sa coal bala kaga diesel sa pag-generate sang power. Di kinalauman naman ni actually no ang sunod-sunod man bala nga pagsaka sang kuryente sang iban pagin nga mga baligya, bangod man sa asod-asod nga pagsaka sang presyo sang gatong. Kita na lang gid no nga mga konsumidor, kita na lang gid ang ma-adjust no, kita na lang gid maghimo sa pamaagi, likawan lang anay ang paggamit sa mga appliances kung hindi man abi kinahanglan apang nanotisyar no sa karon no. Tuman kainit sa tiyempo, especially kung udto ti hindi ta gid maligar nga magamit gid sa mga electric fan kag mga aircon. Hindi lang daan na krisis sa ekonomiya ang nagakatabo sa karon sa kalibutan no, pati man climate crisis no, krisis sa klima ti kung paano dumunta ining nagakatabo sa aton nga klima, epekto man ini no sang aton ginahimo sa aton nga kalibutan no, sa aton dunang manggad ti kita man diri ang responsable no, kita ang accountable ti kita man ano nga mga tawo ang mag-aagom sang konsekwensya. Samtang liwat na nga ginbuksan ang Mambucal Resort and Wildlife Sanctuary sa may Banwa sang Murcia, Negros Occidental para sa publiko. Iliwat na nga magabukas no ang nasambit nga resort, sumugod subong adlaw, nabuksan na siya subong adlaw, tubtob sa Abril 30 tuig 2022 apang day accommodation lamang no sa bilog nga bulan sa nga April, wala pa sa nga overnight sa may Mambucal. Kaga sa May 1 mahimo na nga maka-accommodar ang resort sa nga overnight accommodation. Ang daan nga rate ang sundo nila bangod ang 120 pesos bala nga proposal rate, ang wala na aprubahan ti amo na no kung ano ang rate sadto, amo manggihapon ang rate sa Mambucal subong wala sa nga walk-in. Gani ang mga luyag nga magbisita ang kinahanglan nga mag-book anay, magpa-book kamo anay no sa may reservation office sa Mambucal Mountain Resort na hamtang ini sa may North Wing sa Old Capitol Building sa North Capitol Road diri man sa syudad sang Bacolod. Wala man sa overnight bangod pagbisita lamang sa resort ang ginapanugutan, bangod ang mga hotels no ang sa karon under renovation. Pati santo sa EO ang requirements amo ang vaccination cards no sa mga individual nga fully vaccinated. Ti kung hindi ka nang vaccinated, negatibo nga resulta sa antigen test. Sa mga kabataan kung ano ang status ng mga ginikana no sa vaccination, amo man ang sundon kaga valid IDs sa mga bisita. Wala man ginapanugutan ang pagpaandar no sa matundog nga sangon bangod mahimo nga mabulabog kaga malagyo ang mga wildlife sa sanctuary. Di amo na nasubong no anaron to nagid subong biskan diin kita magkadto kinahanglan gid sa vaccination card, kinahanglan gid nga fully vaccinated ang isa ka persona no kay this is new normal mga kabombo.
Mayari kita dari public service announcement. Kay dugay-dugay, mag-checkar kita sa newsroom kay Bombo Zaldiforo II tuhoy sa update no sa nagakatabo sa karon dito sa Mariupol sa Ukraine kung ano na to ang ilang sitwasyon. Pero diri kita anay no kay may nagapanawagan mga kabombo. Ginapanawagan ang kung sino man ang nakakita kaya Jobert Torrenia ma-flash man no gina-flash man dira naton sa aton nga Facebook Live ang itsura ni Jobert Torrenia. Isa ini siya ka tricycle driver sa Grandville Subdivision, Barangay Daga, Cadiz City nga ano no makigangot kaya Sheila May Bendesio sa 0926 66-18105. Sa liwat, 0926-66-18105. Si Jobert Torrenia, ulihi ini nga nakitaan sa nga Martes, no? Abril 19 tuig 2022. Yung asawa sini nga isa ka OFW, kaga duha sini ka mga kabataan, ang nagakabalaka, no? Bangod asa subong, wala pa ini makapauli. So sa makakita liwat kaya Jobert Torrenia palihog lang pakikangot no kaya Sheila May Bendesio sa 0926-66-18105. 47 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Siningatoon aton check karon ang update sa nagakatabo sa karon nga tensyon sa tunga sa Russia kag Ukraine, partikular na sa sitwasyon no sang syudad sa Mariupol kay Bombo Zaldiforo II kay madumduman yung kagapon mga kabombo may ginset na nga deadline no ultimatum ining Russia sa mga Ukrainian forces galing kay naglapse ng deadline. Wala sila gihapon nagsungka tinaghambal to ang mga mga Ukrainian soldiers nga magabato sila tubtob sa katapusan apang posible nga inadlaw na lang inoras na lang gani ang nabili no hasta nga mapakibatuan nila ako na magatiner dira sila bala sa maya Mariupol. So kamusta ho naton ang sitwasyon sa karon sa nasambit nga syudad. Yara sa piyang kalinya si Bombo Zaldiforo II. Bombo Zaldi, please come in. Yes, Bombo Jaire, para naman sa aton nga liwat nga update no sa nahanungod sa nagakatabo dito ya sa Mariupol, Ukraine. Ti madumduman naton ti sa nga hapon Bombo Jaire sa ginambal mo na natapos na naglaps na sang hapon no ang ultimatum sang Russia ya sa mga Ukrainian forces nga yara dito sa Ukraine ti sa karon Bombo Jaire no. Ang nabili na lang nga lugar dito ya sa Ukraine nga yara gihapon sa kamot sang Ukrainian forces dito sa Mariupol ang sa Azovstal Steel Plant. Isa na siya ka planta Bombo Jaire no nagalapad sang 4 square miles. Sa 4 square miles na siya sa kabilugan nga Mariupol amo na lang ginaang nabilin nga kapyot paghihapon sa military sang Ukraine ang ibanda nga bahin sang syudad sang port city sang Mariupol yara na nasa kamot sa karon sang Russia Bombo Jaire. Mo na lang na ginaparindugan nila sang Ukraine nga mapabilin bala sa ila nga hambalganin nila mutambal nila inadlaw na lang o kung inoras na nang mabilin masarangan nila kaya ginalauman Bombo Jaire mo nga after sang paglaps sang ultimatum mas masanyog pang pag-atake sang Russia pang sa subong nga adlaw Bombo Jaire no nagpagwa sang order si Russian President Vladimir Putin nga hindi na kuno pag-atakihon sang Russian soldiers no ang Azovstal Steel Plant kung sa diin yara mga military sang Mariupol. So bali Bombo Zaldi, kumbaga manugdaog na sila kung tani amo na lang gida nabilin ang mga tao sa steel plant tapos nagpagwa sang mando si Putin nga hindi na pagdayonon amo na. Ang mando ni Russian President Vladimir Putin Bombo Jaire nga hindi na pag-atakehon pero wala nila ginambal nga pabayaan na nga dira na lang kaya ambal ganin nila nga although nga hindi nila pag-atakehon kaya ambal nila ambal niya impractical kuno kaya nga ang Azovstal Steel Plant Bombo Jaire ginaano na siya mo madamo na siya sa mga underground tunnel so kung network sa idalom ti nakahibalom ang kita dito sa bahin gid man nga pungsod ya madamo gid man nato sa mga undergrounds nga pwede mapanawguan sa mga tao kay masami gid man hindi man naton manigar masami ang giyera nga nagaluntad sa dito nga bahin no sa kalibutan dito ya sa bahin sa Azovstal Steel Plant daw maze na sa bala Bombo Jaire ang balgan nila labyrinth
labyrinth siya sa mga tunnels, ang mando ni Russian President Putin hindi na pagsudlon. Kaya mo na ginalauman mo nga basi sudlon sila bala atakihon tubtob sa mapapas gid nilang Ukrainian soldier. Pero nagmando ini sa mga soldado sang Russia nga bantayan pang kumbaga balabong badayre tanan nga buho dira nga pwede nga gwaan pabantayan niya sa mga Russian forces agud diya nga wala ni isa ang makagwa Bombo Jaire. So kabahin gali Bombo Zaldes ang iya estratehiya kay do risgo o kon na para sa mga risgo para sa mga Russian forces kung sudlo nila ini nga Azovstal steel plant ti hambalya hindi na lang pag-atakihon pero hindi magihapon gali makagwa ini mga soldado Bombo Zaldes sa nasambit nga steel plant. Amugit Bombo Jaire kung lang tawon nato na muna yang war strategy no ni Russian President Vladimir Putin agud yang ti ang ila ganing nga panugyan dira sa Ukrainian forces magsungka mo mag-surrender sa ila ti siguro lang tawon naton Bombo Jaire sa iya na ginapabuhat nga gusto niya nga magsungka mismo na lang ang mga Ukrainian forces kay kung ibantayan na nila tanan niya mga buho tanan niya mga pwede nga gwaan gikan dira sa labyrinth sa mga tunnels Bombo Jaire magadugay Bombo Jaire maubusan sila sang supply mo magluwas nga daan sa mga Ukrainian soldiers Bombo Jaire nga yara dito sa Azovstal steel plant mayara pa suno niya sa pahayag no ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky mayara kuno sang kapin 1,000 pa ka mga civilian nga natrap man dito sa sulod Bombo Jaire nga hindi man makagwabang o dira sa gera although nga sa nanligad no sang mayara pa sang nabilin nga inadlaw antes ang paglap sang ultimatum ti nagahatag na tuliwe ang Russian forces nga pwede sila gaan sang backdoor ang mga civilian nga makagwa dira sa lugar ti apang ti sa karon tubtob sa karon amo nang pahayag ni President Zelensky nga may 1,000 pa kaupod sa mga Ukrainian military nga yara didto ya sa Azovstal power steel plant sa bahin sa syudad sang Mariupol Bombo Jaire. In fairness Bombo Zalde wala gid siguro naglaom ining si Russian President Vladimir Putin no nga magalabot pa sa duha ka bulan pero wala iya paghihapon fully na invade ining Ukraine kay naghalin nato sila gani Bombo Zalde sa may Kiev kay protektado gidto sa mga forces man didto wala gito nila nasulod diri sila sa Mariupol Bombo Zalde ining Mariupol wala man nila gilayon gid bala na nakuha gid agad-agad kay ang ining atikang Bombo Zalde nga pag bala pagpabilin bala kun hindi pagatake sining ining plant Bombo Zalde kumbaga sa ila nagapapalayo bala sa ila sa pagkuha sang complete victory sa Mariupol galing hindi man nato mapakta kung anong panghunahuna ni Putin kay sa iya nga daan niya kung kuhaon niya gid ni. Kay Bombo Jaire, isa pa ginalantaw nato no nga amo nang ginakuha ginagani ni Putin. Ti base strategy na lang na Bombo Jaire para kay kung maubos gid man ang supply wala na sila sa makaon, wala na sila sa mainom, ti ginahulat-hulat naman ang gid Bombo Jaire nga magsungka sila mo mag-surrender sila kung hindi na gid nila masarangan ang sitwasyon didto ya sa sulod Bombo Jaire. Ti kay ang Mariupol Bombo Jaire no focal point na siya sa dira nga bahin kay ang sunod sina sang Mariupol ti Crimea Peninsula na ang Crimea ti sakop naman na sang una pa na nasakop sang Russia amo na siya ang ang land bridge balabong mo Jaire pwede malabyan halin dira sa Ukraine palapos dito sa Russia. Amo nang pinakamahapos dira nila nga pwede nga malutsan in kaso nga mayara magluntad mo na nga parehas na sang giyera sa karon ti dako gid nga dako gid nga advantage kung ikaw ang nakasakop dira kung ikaw ang may control sa among lugar Bombo Jaire. Tiining mga sibilyan Bombo Zalde nga 1,000 kapin 1,000 nga mga sibilyan nga natrapto sa karon sa may Azovstal steel plant. Ano ning matabo sa ila Bombo Zalde? Pwede panisinil sila gihapon kaagi sa humanitarian corridor?
So karon mo Jairi no mo panagin na bulumantayan naton kung padayon pa nga magahatag ya sa nga humanitarian corridor ang atang Russian forces na anungod dira pero ang sa bahin niya sa mga Ukrainian government hambal nila ang mga mga nabilin dito no wala na sila mga pagkaon nila may mga ara dito mga ginikanan mga iloy bala kag mga kabataan nga nabilin paghihapon nga didto sa sulod sang power plant nagagamit na lang sila sang empty nga mga food containers bilang amo na lang ng mga kabataan bala para maglingaw-lingaw amo na lang ng ilang mga hampanganan didto Bombo Jairi no kay sagwa syempre delikado bangod sinaya may araman nga daan nga nagagwa nga balita Bombo Jairi nga daw ara bala nga ginagamit lang nga mahambal abi nga ginahatagan sila sa liway especially ang mga soldiers nga surrender pero pagkagwa ko no mayara sang forces yang ginapahayag nila ti hindi ya kuno Russians bala nga although naga-intra lang daw mercenary nga type nga amoy ang matiro ti ang gwa na ako no Bombo Jairi out ang Russia mamahambal sa makahambal sila yang nga hindi ila forces ang nagapatay sa nagwa kay sila yan naghatag na sang tion bala nga makasurrender although ang ara yung allegation na wala pa gid na siya sang basihan gid kung matutuod pero mula na allegation sa part naman niya sang Ukrainian government Bombo Jairi kaya ang Russia Bombo Zalde do san open ni siya nag-ako maski ng invasion gani nila tawag nila na to military operation ti bantayan ta kung pagid ang dugang ang mga developments especially diri sa nagakatabo sa karon sa Mariupol Bombo Zalde no tuman gid kasubo especially sa bahin sa mga sibilyan kay sila gid ya ang tuman gid bala Bombo Zalde ka apektado. Sige bantayan ta ang dugang updates tuhoy diri sa mga public affairs programs ang Bombo Radio Bacolod. Madamo gid nga salamat. Dugangan nato ni Bombo Jairi kon especially sa karon nga mainit-init ang sitwasyon dito ya sa Mariupol, Ukraine. Balita gikan diri sa newsroom para sa aton nga international news ini si Bombo Zaldi for the second para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo. Madamo gid nga salamat kay Bombo Zaldi for the second nagikan sa aton nga newsroom no sa update tuhoy sa nagakatabo sa karon sa maya port city sang Mariupol no didto sa maya Ukraine kada adlaw kada oras no may nagakatabo gid nga mga updates mga kabombo amo na nga gina-monitor man naton didto ang sitwasyon no tibuwa sa aga especially na sa mga sa aton nga Bombo News and Views Morning Edition ti may mga updates man kita tuhoy dire sa nagakatabo dito sa karon sa maya pungsod Ukraine. Ti amo ning development nagmando si Putin nga hindi lang kuno na untaton anay ining pagpangatake sa Azovstal steel plant amo na lang gid ni ang nabili no mga kabombo nga lugar nga wala bala na invade no wala nakuha sa pungsod Russia no dito sa maya syudad sa Mariupol. Kabahin man siguro sang strategiya ni Putin nga hindi pag-atakihon ini kay impractical bala kay hindi man nga daan basta-basta ang pagkahuman bala sining steel plant pero nagapati gid kaya gihapon nga kabahin lang ini no sang iyang strategy bala kaga hindi gid siya gihapon maguntat kuhaon niya gid niya ang bilog nga Mariupol kay Key Point City ni nga daan ang Mariupol. Bantayan lang ang dugang updates kay base may dugang pa nga matabo no nga mga developments karon sa gabi bantayan lang buwas sa aga sa first edition kag sa sa Bombo News and Views morning edition. Balik kita sa balita lokal dugay-dugay aton siya karon kay Bombo Liani Zil Minardo ang dugang preparasyon sa Bacolod City Police Office sa nagahilapit na nga eleksyon. May mga police reports man nga natipon si Bombo Liani tuhoy sa drug bypass operation ng patigayon sa syudad sang San Carlos kag mga persona nga naaresto nga nagapatigayon sa illegal gambling. Maayo lang dira ang pagpamati no kaya Sir Jonathan Terry nga naga-monitor sa atong Facebook Live maayong gabi kag kaya Sir Ed Dakudag no nga naga-monitor man sa atong Facebook Live. Impunto alas 10 na sang gabi so yara na sa piyak nga linya
si Bombo Lianizil Minardo. Bombo Liani, please come in. Bombo Liani, maayong gabi, please come in. So nagapakiangot kita mga kabombo no, kaya Bombo Lianizil Minardo kaya ito pagkakuhaon ng pila ka mga police reports kasubong man ang sitwasyon sa karon no sang syudad sang Bacolod duha ka oras antes ang curfew hours. So yara na sa piyang linya si Bombo Lianizil. Bombo Liani, please come in. Yes, Bombo Jairi, no, saga handa na subong ini ang Bacolod City Police Office sa mag-aabot ng eleksyon na Bombo Jairi. No, sa rin, no, sunod rin sa Director, o Deputy City Director of Operation kay Police Lieutenant Colonel Lester Eliada Bombo Jairi nga may ga-deploy na ini sila sa 45 ini ang kaeskwelahan ng sakop sa Bacolod City Police Office diri sa may siyudad sang Bacolod Bombo Jairi sa mag-abot nga eleksyon kung sa diin ini ang 45 kaeskwelahan no, may mga indicated dira nga mga personnel nga nagabantay Bombo Jairi no apang wala ini na mentionar ang datos regarding kung tagpilagid sa personnel ang kada isa ka eskwelahan o kana voting center o kana polling center diri sa may siyudad sang Bacolod Bombo Jairi. No, ang padayon man ini ang coordinating meeting sang Bacolod City Police Office sa bahin sini Bombo Jairi sang COMELEC no, which is Bombo Jairi na planuhan na ini nila o kana mag-augment man ini ang Bacolod City Police Office sa pagdala sini sa mga voting paraphernalia Bombo Jairi ng mga kagamitan halin ini sa may opisina gino kundi ini naka stock o kana sa may warehouse sini sa mga machine pakadto ini sa may precinct o kana sa mga polling center Bombo Jairi no. So diri ang Bacolod City Police Office sa Bombo Jairi nagatinguha man kung paano ini mabuligan o kung mabuylugan ang sabahin sini no, sa hilapit ng eleksyon sa Mayo 9, 2022 sa Bombo Jairi. Yes, sa Bombo Jairi para sa dugang pahayag kag detalye pamatian bala naton si Police Lieutenant Colonel Lester Eliada ang DCDO sa Bacolod City Police Office. Sa aton nga preparasyon ng ongoing ang aton nga mga coordinating meeting naton with the COMELEC no, especially kay ang guidance will be coming from them and at the same time ang aton nga gid sa security plan man nato is naka-standby naman kita. May sufficient man kita nga personnel nga mag-provide sa security during the transport sang aton nga vote counting machine from the warehouse pakadto sa polling centers naton and at the same time ang arrival man sang aton mga election paraphernalias this coming May 2. Yes. Sir, may variance pa kamo sa personnel or sobra na, sir? Actually, ginaano man namon no kay kinanlanon taman ng pulis diri sa Bacolod. So, but then ang aton nga mga augmentation coming from the regional office, amo na pull out gina sila sang region kay kinanlan man sang Iloilo province especially ang deployment para sa ilang area. Yes. So sir, bali kung may sobra ka mo dari ipadala ina sa regional ang mga sobra. Yes, Sir, mga pila ka schools ang cover diri sa Bacolod City Police Office, sir, diri sa Bacolod? So diri sa aton may ara kita ka 45 polling centers. So naka-cluster na siya per barangay kung sino nata sa ang mabuto. So per polling centers Buslingon taga-eskwelahan, may araki kita mga dedicated PNP nga sila ma-provide sa security to ensure sang peace and order sa amo sina nga polling centers naton. Sir, every school, mga pila, sir, ka-personnel ang iga-deploy? May ara lang kita sufficient nga no kay magluwas ang naka-uniforme naton nga diragid ma duty. May mga covert security pa kita nga gina-detail man. So far na hindi ta na siguro misanin no kay part ng security man naton. But then amo na gina-ensure ta ang may ara kita security sa tanan naton nga mga eskwelahan. All in all, sir, generally preparado na gid ang Bacolod City Police Office. Yes, so as much as possible nagapaningwa man kami no sa BCPO nga mapatigayon naton orderly, tawhay lang aton nga election. Kaya muna as much as possible maprovide ang tanan
ma-secure naton from the transport, from the warehouse pagkatapos sa eskwelahan, then vice versa. So, ang pinaka-challenging ginasa mo sa ato nga on the D-Day kiti from polling centers pakadto sa treasurer's office sa canvassing area, amo na sang kisa nag-ano lang atong mga electoral board nagkanya-kanya. So we need maximum number gid sang PNP man para mag-provide security sa ila. Yes, sa Bombo Jerry, no, sa matang pahayag sa nga DCDO o kana Deputy City Director for Operation sa nga Bacolod City Police Office, si Police Lieutenant Colonel Lester Aliada, Bombo Jerry. So, ini ang sabahin sa nga Bacolod City Police Office, Bombo Jerry. So, i-appreciate ang ining ila man nga pagbulog o kana pag-checkar sa nga seguridad diri sa mag-abot nga eleksyon sa Mayo 2022, Bombo Jerry. Correct, Bombolyani, no? Sa sinigid nga eleksyon, gid, dako gid ang papel, no? Sa mga kapulisan, kasubong man, sa mga kasoldaduhan, no? Sa pag, siguro, bala, nga mangin malinong, matawhay, kaga patas, no? Bombolyani, ang magatab or magaluntad ng eleksyon sa May 9. Yes, correct na Bombo Jerry, no? So, hindi man ini basta-basta ang ila diri nga responsibilidad nga pag-atubangon, Bombo Jerry. Yes, sa Bombo Jerry, isa naman kabaybas operation ang ginakasasang San Carlos City Police Station kung sa diin ang resulta ini ang pagdakop sa isa ka suspetsado nga ginakilala kay Jim Kyle Azucena. Jim Kyle Azucena, 27 years old, isa ka surrendering o kan hindi siya surrenderer Bombo Jerry, no, isa ka street level individual, wala sa obra Bombo Jerry, kag ini siya residente sa nga Phase 3 Fatima Village, Barangay Rizal, San Carlos City, Negros Occidental. Kag na-recover diri kag nakuha sa suspetsado Bombo Jerry ang 8 kabilog nga heat seal transparent plastic sachet nga may unod, no, kag ginasuspetsuhan siya Bombo Jerry kag 500 pesos na baybas money. Kag gini Bombo Jerry ang nakuha siya nga ginasuspetsuhan siya mayara 1 gram o na may kabugaton ni 1 ka gramos kag mayara balor nga 6,800 pesos. Subong Bombo Jerry ini ang suspetsado yara na nakahunong sa San Carlos City Police Station for proper disposition. Bombo Jerry, kasubong man nga nadakpan ini ang 3 ka mga persona bangod naman niya sa paglapas sini Bombo Jerry sa nga Presidential Decree 1602, no, kung nga sa din illegal gambling ini ang ginampang nila Bombo Jerry lingaw-lingaw, no, pero may tay-anay tong Bombo Jerry. Sa din ini ang 3 ka mga persona ginkilala kanday Armando Palabrica, 52 anyos, residente sang San Juan Baybay, Barangay 6, San Carlos City, Negros Occidental. Kag ang ikaduha amo ini si Ronaldo Duhinog, 67 years old, wala sang obra, kaga residente man sang Ilagan Extension, Barangay 6, San Carlos City, Negros Occidental. Ang ikatatlo mo ini si Roldan Alqueza, 60 years old, kaga businessman, ini siya Bombo Jerry, kag residente sang San Juan Baybay, Barangay 6, San Carlos City, mana Bombo Jerry, kag sa di Indri sa 3 ka mga suspect, nakuha diri Bombo Jerry, ang isa ka set of playing cards, 1,386 na pusta iniloko na bet money Bombo Jerry. Subong ini ang 3 ka mga persona yara na nakahunong sa San Carlos City Police Station for proper disposition. So kamusta sa karon Bombolyani ang sitwasyon sa siyudad sa Bacolod? Yes, sa Bombo Jerry. Subong makita nato na diri sa may siyudad sa Bacolod, alive and awake pa ang aton nga mga kauturan sininga gabi Bombo Jerry, no. Sa di makita pa nato diri ang private and public vehicles madamo sa gihapon pa ang sa dalan, no, ang subong sa may diri sa siyudad sa Bacolod may mga nagabiyahe pa nga mga tricycle kag may ara man, no, nga mga pamilya pa ang kaon diri sa bayan Sagwa diri sa may siyudad sa Bacolod, Bombo Jerry. Kamusta ya Bombolyani ang tiyempo? May mga bituon kita nga makitaan sa kalangitan sa bunga gabi? Bombo Jerry, may ara gid, no. So medyo ang huyop asang hangin subong do hindi gid masiling naton nga mabugnaw, no, makapatsag kita kumagangin nga gamay amo lang na do makuha ang paang no, do medyo kapaang subong nga gabi Bombo Jerry. Pero subong, no, matawhay ang dalanon kag sitwasyon sa siyudad sa Bacolod. Sige Bombolyani, madamo gid nga salamat.
Bombo Chairi para sa pagpangalagad sa bubuhanay sa gabi, ini si Bombo Lianizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Madamugin nga salamat kay Bombo Lianizil Minardo sa mga balita nga natipon sang patrol. 10 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ng gabi. Maayo man ang pagpamati, no? Pag-monitor kaya Sir Rodel Aurelio. Ginakulabos na kita sang oras, mga kabombo. Madamugin nga salamat sa pagupod sa amon sininga gabi kag magabalik luwat buwas sa agang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Iniangin nyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth
and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS.